1943 tubtob 1945, si Dr. Basilio R. Tangco nagtindog nga mayor sang Japanese-sponsored government, samtang nagaalagad siya bilang alkalde sa idalom sang gobyerno nga ginasuportahan sang Hapon. Si Mayor Basilio Tangco, wala gid siya gintalopangda sang iya mga kasimanwa bilang isa ka traidor o kolaborador sang mga Hapon. Sa baylo, ginlantaw siya bilang isa ka hero nga nagadampig kag may pag-unong sa mga subong niya nga mga Pilipino. Bisan pa nga nagpakuno-kuno siya bilang masinulundon nga leader sa idalom sang rehimen sang mga mananakop nga Hapon, naintindihan sang mga pumuluyo ang iya matuod nga dedikasyon sa ila kasiguraduhan kag kaluwasan. Isa sa iya mga ginluwas amo si Adriano Braga nga nadakpan sang Kempeytay kag ginsuspetsohan nga isa sa mga espiya. At tubang sa katalagman sang pagkastigo kag kamatayon, ang kabuhi ni Adriano Braga nakabitay sa maliputon nga kahimtangan tubtob nga siya naluwas bangod sang mabakod nga pagpanghikot sang alkalde. Si Dr. Basilio Tangco nakapahuway na sa Felix Arceo Montinola Family Mausoleo nga nahamtang sa Victorias Public Cemetery.